Hindi mahimo nga makapungko si Senator Jinggoy Estrada bilang judge sa impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte. Ini ang ginpahayag ni Senate President Sherwin Gatchalian matapos nga nagdagdag ang Sandigan Bayan sang 90 ka adlaw nga suspensyon bato kay Senator Estrada. Sano kay Gatchalian, samtang nga suspendido ang isa ka senador, temporaryo man nga nagakadula ang tanan niya nga gahom kag responsibilidad sa upper chamber. Buot silingon, hindi man siya makapartisipar sa bisan ano nga proseso sang impeachment bilang hukom sang Senado, samtang nga nagapadayon ang iya nga suspensyon. Ginpahanumduman sang Senate President nga hindi na inibag-o nga sitwasyon bangod mayara na sa mga nagligad nga kaso sang suspensyon sa mga senador sa nagligad nga mga tinuig. Madumduman nga sang Hunyo 16 nagpagwa sang preventive suspension ang Sandigan Bayan bato kay Estrada may kaangtanan sa iya kaso nga graft. Nagapangatubang man ang senador sa iban pang kaso kangay sang plunder nga may kaangtanan sa ginaalagar kahilabtanan sini sa flood control scandal. Suno sa layi partikular sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, kinahanglan nga temporaryo nga kuhaon sa iya nga posisyon ang isa ka opisyal samtang nga ginapaidalom ini sa trial sa kaso nga graft. Kung ano yung itong 90-day suspension, hindi bago ito, no? Nangyari na ito in the past, no? With other senators. So kung ano yung naging practice in the past and ano ang legal practice in the past, yun ang susundan natin. In this case, I haven't, kasi naging busy sa pre-trial, no? So I haven't really sat down with our legal team on how to go about it. But ang masasabi ko lang, kung ano yung legal practice in the past, yun ang susundan natin. I'll give you a straight answer pag nakausap ko ng legal team. Separate pa ba yung sa impeachment, yung role niya as a senator judge sa impeachment? From what I understand, pag suspended ka as a senator, kasama na rin dun yung being a senator judge. No? So the suspension is to the senator, and it carries with it all the responsibilities as a senator, including becoming a senator judge. Sa piyak nga bahin ginpahayag man ni Senate President Sherwin Gatchalian nga padayon nga sundon sang Senado ang konstitusyon may kaangtanan sa proseso sang impeachment trial. Kinahanglan gihapon ang boto nga 2/3 sang tanan nga senador agud mahatagan sang sentensya sa saya kag mapamatudan nga may sala ang isa ka opisyal. Well, my opinion, it's malinaw ang constitution. No, 3/4 of all members, so that is 16. So, in my opinion, we have to follow the constitution. And sorry, 2/3. Sorry, correction. 2/3 of all members. No, very clear ang constitution dyan. Pero pag-uusapan niyo yan, sir. Is the Senate Impeachment Court open to probably a motion para ibaba ang threshold? Well, I cannot predict kung anong mga I cannot predict kung ano yung mga issues na lalabas doon, but as far as I'm concerned, I will uphold what is written in the Constitution. Si Senate President Sherwin Gatchalian sa issue sang botohay sa impeachment bato kay Vice President Sara Duterte.